Rita sa patag sang hinampang kag sa artista. Siyempre kita pag-aupdan man sang bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Aton sa rin nga mga Bombo correspondents sa Bombo Volunteers nga maghatag man sa pila ka padrakuan nga mga balita pinakaulihi nga ma-report nga nagranabo assign sila si tagsa kamera of responsibility. At isang tanan pagtemeta sa aton sa rin nga mga kautan mataga permatita broad mga pinanagata nga mga negrense kag mga bakulod noon. Dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na sa aton karagabati pinagi sa Facebook, pinagi man sa aton nga official fan page ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre sa aton man sa rin nga mataga para mati iya makabaran sa bahin sang YouTube. No, ang mga paratuntunan sang Bombo Radio Philippines from sign on to sign off. Ayon sa makitaan sa YouTube, pinagi sa aton nga YouTube account ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre ang sa Facebook man, magluwas na sa mga public affairs program. From sign on to sign off, inyo man mabatian dira ka makitaan mga kalidad nga drama. Ang ginapabati gid sa matag adlaw sa ring tanan no sang Bombo Radio Bacolod sa balita, sa entertainment issue. No kag syempre ti amo nang aton iya nga misyon no sa aton sa mataga para mati nga mahatagan sang kalingawan ang aton nga mga kabombo. 6 minutos sa kaligat sa tak ng alas 7 diri sa aton sa ring palatuntunan. Ano nga ito labing talopang ton pinakabadalaguan ta nga balita sa aton nga mga top stories of the day no, sa madalaguan siriman nga mga balita lokal no, punta ni karon yung makabaran sa kay Bombo An Sindol Sorilla no, ang ining report ni Bombo An nga kusadin ang interview no, sa kay EO sa Director ang National Government ginaparabuan ang kota sa Bacolod sa mass vaccination. 4 ka mga individual nagpresentar sang peke nga vaccination card. Daw taga probinsya kuno ini. Anong natabo nga nagpamiki kamo? Why kamo nagpabakuna? So ano ang rason? So muna ang mga konsekwensya bala kung hindi ka magbaton sa bakuna, especially kung nag-travel ka. Di dapat gini magpabaksin ka kay hindi lang na silingatan sa probinsya o kung syudad. Kundi iyan na ka national government, hindi bilang hindi ka mo din makasulod no, sa bahin sa pungsod Pilipinas kung hindi ka vaccinated. Kag kung vaccinated ka, kung hindi ka man vaccinated, di kinanglanon kay quarantine ka. No, sa pila iya ka adlaw, no, okay man na, pero di kina-separate, kina iya makabanan ang mga hindi vaccinated. Kag medyo maburubod layan ka no kay kumbaga ti mo nang ginahambal ta sang ligad nga mangin espas na mangin kwanta ni passes tanan nimo no sa kon nagagwa sulod kita di sa pungsod Pilipinas ti okay lang kung nagatiner ka di sa Bacolod, okay lang kung nagatiner ka sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang duga pa sa diri nga mabalita iya makabaran sa aton man sa nga palatuntunan. Report man karon ni Bombo Dennis Rubica. Interview sa kay Bacolod City o kon sa kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. No, sa din makabasa aton nga pagparagan 50% pa lang ang nalabuot sa probinsya sa Negros Occidental sa vaccination kon herd immunity ang paga-istoryahan. So ti tunga-tunga may chimpo pa man kita. No, pagkaiti sa mga programa sa probinsya sa pagpuguna sa ato sa gobernador, Governor Bong Lacson, at iway may naginapabayan kuno ang vaccination naton no diri sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. O speaking sang na-expired to balang vaccine, kay nasa aga ko nabatayan ninyo si Health Secretary Francisco Duque III. No, may pahayag to yung makabagawigimbuyan nga statement nga ang mga expired kuno nga bakuna ang pwede pa kuno magamit. Pwede pa kuno mabakuna. Kaya ang explanation sa nadara no, sa aton nga makabombo ko government nga ang bakuna nag-expire sang November 30. So kwan no nang may 3 months para kuno ang kwan sa expiration niya, pero do paano naton explicar man? Tiyari na lang para mangin save kita, hindi ta na lang napagamito na. O ano, pa na matabo sa aton dang expired na ganit sa muna nga petsa, tapos lubagon ta pa. Kung isa doon nagaduda kita, tanong ni ginatabunan tang mga sala ta. Kung isa utro manis doki mo.
no nga konsidente ang mga anomalya sabay sa Department of Health ginakapan-kapanan lang, no kag mismo ti do ginaapinan kamo sang presidente, no ni Presidente Rodrigo Duterte. Sige, surahan ta na maka-imbitar kita sa mga doktor o mga eksperto sa nadamakabanan sa sining nasambit nga explanation. Samtang duga pa sa diri nga bagabalita, may reaksyon diri ang Union sa Bacolod City Water District o kon sang basiwa sa sining bag-ong appointment, no sa diri ni Saiko kahapon, no ini base nga makabanan sa sining ginapatigayon, no sa diri nga outtaking kahapon dira sa Talatapan sang aton sining alkalde, no sa Bacolod City Government Center di Makabanan, no so ini siya, no ang nagahingalan sa diri Makabanan sa kay Saiko, no bag-o nga direktor sa Bacolod City Water District o kon sang Basiwa, no so hibalaon tani karon sa Makabanan sa aton man sa nga Makabombo, no sa reaksyon ni Ma'am Lenny Espina ang anay o kon ang direktor sa presidente, no sang Union sabay sa Bacolod City Water District. Di inisal nga istorya na namon kay ina daw kuan kuno siya daw nauna pa ang appointment, no ni sang direktor nga ini, no sang sa problema sang mga workers sa 59 ka mga workers sang Basiwa nga ginpahalin. Until now do ay man Japon sila makakwandra no makabalik sa Basiwa para nga magtrabaho. Kag syempre naduga pa si karon nga mabalita report man ni Bombo Gracelyn Lobaton. Dire man sa aton sa nga pangalagad may 352 ka mga rookie caps nga naggraduar sa training program. Inibase man sa bahin sang konfirmasyon dire ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles ang aton sa rin makabanan nga spokesperson sa PROC. Anong latest nga investigation sa paglutang patay sa isa ka negosyante sang prutas, no dira sa bahin sang Lonely Street sa Barangay Mabulak sa Silay City alas 10 kay na sang aga. Wala tayong latest karon nga investigasyon sa makapulisan nga ginapamunuan ni Lieutenant Colonel Robert Pitate. Ang kamatayon ni Leopoldo Agodon, 52 anyos, kag residente sang Barangay 1, Silay City. Ay masakunano dan nabalaan nga makontra ang ining nasambit nga biktima, no? Kag ti kung may kalink man sa droga, wala man. Sige, balaon ta na karon nga makabaran ba sa ato sa ring pagparagad kag karon ti istoryahan tama na. Ang anti-terror law, no, nga konsidente gindeklarar sa Supreme Court nga constitutional. Except sang duha ka parte dire makabaran sa Republic Act 11479 o kanining Anti-Terrorism Act nga konsidente may mga sections dire, no sa aton sa nga makutagin file ang petition sa Supreme Court sa dire makabaran ning freedom of speech and expression kag sa section ang isabla ning pwede ka lang may dakop, no bisan wala sang warrant of arrest, no kag mapriso until nga ma-file ang kaso sa imo. So meaning why na sang reglementary period ano sa kaso nga ti corresponding nga kaso iya makabaran nga iga pataw sa imo kung iga file sa imo kag magatiner kada sa madugay no sa prisuhan. O duha malang na, no sa makabaran so mangin kaupod naton karon isa man sa mga kilalang abogado diri sa syudad sa Bacolod, si Attorney Jomax Ortiz. Di puno-puno nga ato sa nga palatuntunan subong nga gabi no diri sa ato sa nga pagparagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 15 minutos. Nakaligat sa tak ng alas 7 diri sa aton sa nga palatuntunan sa Zona Libre. This time check tanay sa Studio B. Si Bombo Gracelyn Lobaton kay may ari kita sa nga winner, no nga nag-abot subong sa nga gabi sa aton sa nga promo ang 1 to Panalo Part 20 no sang Star FM kag Bombo Radio. So nakaabot sa eksakto nga oras, no so dapat nga award ginaton ipakita tagid no sa Facebook, sa YouTube sa Bombo Radio Bacolod kag sa on air 630 kHz mabatian ang awarding naton. Sige, sa Studio B check na naton si Bombo Gracelyn Lobaton aton nga isa sa mapaserting winner upod niya subong nga gabi. Bombo Grace, please come in.
Yes, Bomopons live kita subong sa Studio B, Bomopons kag naging agawid ang aton nga winner, no? Gabi na pero nakaabot pa Bomopons si Ma'am Elsa Hadulos sang Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod, Bomopons, no? So, Bomopons magabaton si Ma'am Elsa sang 500 pesos nga cash kag isa ka balde nga orokan nga may ara sang 650 pesos nga worth of groceries. So before Bomopons naton ihatag aton danay tamnyawon, no? Si Ma'am Elsa. Ma'am, mayong gabi. Hello. Kamusta? Ngayong gabi man. Okay na na. Oo, gaano ikaw sang nabatian mong imo nga ngalan? Ara ko sa sa bangga ko bakal ko kan isda. Pag abot ko anan ako na sigiran sa akong kon umagad. Do nagbakal ka isda. Ano idugang mo sa isda kay may premyo kang ako 500 pesos nga cash? Mga tinapa. May ari man eh. Tinapa kag gandiho na. Oo, sa 500 pesos nga cash anong imo baklon? Bakal ko ang bugas Okay. Ano sa buong imo nga ginahimo, no? Ginakabisihan. Balay lang ko sa balay lang gid. Huwag bante ko sa akon apo. May apo ka na. Oo, first time mo niya magdaog sa 1-2 Panalo Part 20? Sang asang una nakadaog na ko sang sugod gid. Tapos ubong naman nakadaog naman ko bagulang gid. Namin. Anong sikreto mo? Ang pink na color sa buong ay? Naka-pink ko mapas. Ang face mask, pink, no? Wow. Ang bayo Aba? or pants, Di daw pink. nabasa mo na si ma'am? Yes, mo, Pons. Nabasa mo na siya, nga aping. Oo. Okay. So, symbolizes joy mo, Pons. Tiyari, nalipay gid siya mo, Pons. Kay may pagapatunon siya nga premyo halin sa Bombo Radyo. Sige, no? Iatag ta na mo, Pons. Ang iya sini nga premyo. Ma'am, ato na nga yan. Daton mga kamot. Sipuntahan. Oo. Una nga hatag. 100. Ikaduha nga hatag. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Kakamay kalima. 500. Wow, po sa na sa iya, no? Kay Ma'am Elsa ang 500 pesos nga cash. Tay mapuli ka na, ma'am? Oo. Hindi ka mapuli kay Mary po. Kanina. Wala pa natapos. Bilhin mo ni Malde. Hindi. Hindi, syempre hindi. Imo giniya. Okay, batuno na ni Ma'am Elsa ang isa ka balde Pons nga puno sang grocery, no? 650 pesos nga worth of grocery. So ano ma'am ang mahambal ta? Speechless? Madam, magiging salamat sa Bombo Radyo. Kag ginaapakan agdata man kamo sa pagpasakop. Agod nga makamo daog man kamo. Madam, magiging salamat sa Bombo Radyo. Advance Merry Christmas, ma'am. Salamat. Yes. Salamat, Merry Christmas, ma'am. Oo. Si Pons aton nga kaistorya sa bunga. Ka-extrohan sabi? Oo. May extra ka ma'am ha, ma'am. Basta Radyo Bombo number 1. Kawin. Napakantahon mo siya? Basta Radyo, Bombo, number 1. Wala energy. Liwat. Liwat. Bawiya, na yung 500 kado kaluya. Number 1. Kaluya ko na, utulog ko sa kamera. Okay liwat. Last na lang gid. Basta Radyo, Bombo, number 1. Kanta mo sa mga Pons? Oh. Kanta ta. Kanta mo lang ng number 1 ng Bombo Radyo. Okay. Makanta ta. Number 1 ang Bombo Radyo. Ikaw, Number 1 ang Bombo Radyo. Ka number 1 Nahuya siya? si Ma'am sa Baba Pons, Okay. pero ara na gid sa iya ang iya nga premyo. Kag makapuli ka na ma'am no halong gid mama. Bombo Grace? Salamat, Ged. Bombo Yes, Grace? Baba Pons. Bombo Yes, Baba Grace? Pons. Yes, Baba Pons. Ate, sige. Okay. Bombo Grace? Yes, Baba Pons. Parang na kay man ang sino nga first name niya? Ma'am Elsa. Ma'am Elsa Dolos, ang imong bata to si Daisim Hadolos kag si MJ Francisco nagahulat no may mga kuan ako no ma'am, may si MJ iya balde lang kuno iya ma'am, si Daisim o Disim ice cream gyud kuno iya ma'am. Wow. Message sila Sige. diho. Oh, salamat kay kuno Baba Pons. Kay Aha. mapuli na, no? May pasalubong Okay. nga dala Baba Pons. So Baba Pons, live kita diri sa Studio B. Ini si Bombo Grace Lynn Lobaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Sige, salamat no sa kay Bombo Grace na baton. Winner naton, bisay sa Dolos no sa din mga kabanan diri sa ato sa ring nga pagpakalagan.
Di ba ma'am, congratulations gid. No, mga bata niya guro ning naga-message sa aton nga Facebook Live, no? Si Ma'am Disim Hadolos, no, nagahulat sulo sila dito sang ice cream. Si MJ Francisco niya, balde lang ako na. Gina-congratulate nila si mama nila bago nagapamati gid sila. Diri sa aton sa nga para tuntunan niya makabanan, o diri sa aton nga pagparagad pinagi sa Facebook. No, sa Bombo Radio Bacolod. 20 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Ako na alas 8, bako na sigba. 20 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi diri sa aton sa nga para tuntunan. Inabatan naton sa nga madlas pabalik naton no? Ang detalye sa mga balita, istoryahan naton pagkatapos kidamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Paradyo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal. Tamon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto
ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring nga pagparagad. Ano sa Bombo Radio Bacolod Philippines Direct Time, 31 minutos sa rakaligad sa tak ng alas 7. Sige, this time check na to report ni una ni Bombo Ansidol Sorilla. Ang target ko sa national government para sa round 2 sang bayanihan bakunahan sa parabuton sa Disyembre 15 tugtog sa Disyembre 17 ipanubuan sang national government. Kag of course sa di makabalo ang taman ang ining apat ka mga individual nadadakpan nga nagpamiki sang vaccination card. Residente ko sang syudad sang Silay. So ano ang natabo? So pamatihan na to ang report ni Bombo Ansidol Sorilla interview sa kay Executive Director sang Emergency Operations Center nga si Anay City Councilor M. Ang. Paano ini nakalusot ni? Muna ganun siling ko sa pagpamiki sa mga dokumento, hindi na sila nga, hindi sila makalusot. Madakpan man na Japon. Di ba? Pati ka mo. Dakpan man na sila Japon, no? Di na sila bimakadto. So, muna blang gina-point naton. So, check na this time si Bombo Ansidol Sorilla sa piya kaninya. Bombo An, may gabi, please come in. Bombo Pons, ginpanubuan sang national government ang target sa syudad sang Bacolod o kung kang quota sang syudad sang Bacolod para sining mass vaccination nga ikaduha nga hugnat sang mass vaccination nga patigayonon sumugod sa masunod nga semana December 15, 16, 17 Bombo Pons kay sunod diri sa confirmation ni EOC Executive Director M. Ang 8,000 ka mga individuals per day Bombo Pons sa kada adlaw na sulod sa tatlo ka adlaw so 8,000 amo lang gid na ang target sa syudad sa Bacolod kay manti Bombo Pons lapit na malabot ang herd immunity although itong sulusubra 1% nga ginahambal wala pa man gid na subong ma-reach pero antes gani ang projection diri ni EOC Executive Director M. Ang antes ang mass vaccination bayanihan bakunahan malabot na iya sang syudad sa Bacolod so meaning matter of days Bombo Pons kay wala man niya untat ang syudad sa Bacolod sa vaccination. In fact, balagin pamangkot ko siya kay ina kung handa kita, kung paano man niya, ever since man niya ang Bacolod, why man niya untat, kung tanawon mo everyday ka vaccination, and kung tanawon mo everyday linibo ka mga pumuluyo or ginatos ang nagapila sa tagsa ka vaccination sites. Amo lang na ang difference kung mass vaccination like ining nationwide kay manti mas damo nga mga vaccination centers ang ginabuksan pero hambal niya normal na iya sa Bacolod way man niya untat Bombo Pons subong gin panubuan ang target kay di ba last time 22,000 katag sa kaadlaw sa sulod sa tatlo kaadlaw subong niya 8,000 because again amo na gani nga lapit na lang naton malabot ang ang herd immunity Bombo Pons kay sa 68% or masulusubra na lang 1% ang lalabuton sa syudad para maka herd immunity so ang syudad ya Bombo Pons kag kundi kun mabakunahan ka may vaccination card ka may apat ka mga empleyado, mga taga-sagay, Bombo Pons, pero taga-diri ka trabaho sa Bacolod. Nadakpan sila nga ginpeke nila ila vaccination card. Kaya ang ila nga opisina, Bombo Pons, or ila nga ginatrabahuan, naga-require
sang vaccination card. Kung wala ka vaccination card, ma-RT-PCR test ka. No, amo na siya. Kining diri sila obra, no? Diri sila gaubra. So, botang balon, Bombo Pons, ang ila mismo nga HR, Human Resource Department nila, amo inang nag-verify sa syudad sa Bacolod kung ano kamatuod nga nagpabakuna ni Abi sila. So, pag kay man hambal nila sa office nila, nakapabakuna sila mo, tingalang ilang office, Bombo Pons, nga wala man sila, hindi sila present during that time sang nag-vaccination sila kay ila office mismo may vaccination na ginpatigayon. So nag-wonder ti paano ti karon kay gin-verify Bombo po sa City Health sa EOC record. Ti magwa ginadala no kay ako nakapabakuna ko wala. So wala, negative. In short, ginpeke nila ila vaccination card. So amo nang pahanumdom ni EOC Executive Director M. Ang hamil niya, ninyo na lang pagpikyon ninyo vaccination card, kaya madakpan ka man nagyapon kung i-verify. No, pabakuna na lang gid, no. Or sugid ka sang matuod, kaya sa Pilipinas, Bombo Pons, why man iya nga kung wala ka vaccination, kakatrabaho, pwede lang siya maka-impose ang company nga kung wala ka vaccination, PCR ka require ka nila. Pero pwede ka gidyak katrabaho, no? So, amo inang natabo, Bombo, no? Sining ka mga empleyado, tiwayo naman ang niging divulge kung ano nga opisina, kung anong nature ni sa ila trabaho, basta ini office or iningatan ka drini sa syudad sa Bacolod, Bombo po, no? So, pamatiyan naton si EOC Executive Director Ang. Apat sila nag-present ng fake na vaccination card. Paano, Councilor? Paano natabo? Gina-require sila sa ila workplace nga gina-implement sa ila opisina. Siguro ang advisory halin sa DOLE kag ang National IATF na resolution nga kung hindi ka fully vaccinated kag maubra ka on-site, kinanglan wala dapat mapa RT-PCR every 2 weeks at your own expense. Okay. So, bin-require na ni sila. Siguro wala sila nakapabakuna, hindi sila fully vaccinated para hindi, to go around the policy. Ginimo nila, siguro matsyag ko daw gin Photoshop sa computer. Gin-copy-paste ang mga details bala, like ano ang vaccine, saan o nagpa-vaccine, sino nag-vaccine, kay palareho ang nag-vaccinate sa ila. And ang pagkasulat ang stroke, bala sa penmanship, exactly the same gidya, wala gidya difference. Okay. So, imposible. So, mabalaan mo gid nga doging copy-paste, bala, doging Photoshop. Okay. So nag-usisa ang ilang HR, ila opisina sa CHO, sige pabalo sila nga there is no such record sa amo ng mga ngalan. Nakadto man sila sa SM kay nakabutang to SM ang vaccination site. Sa SM nga daan niya may ara kita da on-site nga encoders. May ara kita online kita dara. So nakita dahil nga wala gid record. Okay. So, ang office, gali nilang nag-report, no? Yes. Natangala ang nila office, kaya ang gin-present nila nga vaccination card, sa LGU pa sila nagpa-vaccinate. Nga ang ila opisina, nag-conduct may ila sila kaugalingon nga vaccination program. Kaya I think nagbakal ila opisina, paagi na bala sa mga go-negosyo, na bala nga tripartite with the government. Nakabakal ang ila opisina sa vaccine. So, may vaccination sila. So, nagdaguro ang ila nga office. Oo. Councilor, anong nature na sang ila office? I mean, ila work, ang ila trabaho? Hindi ko ka palo kung anong ila nga opisina, kag anong ila nga trabaho, bumbuan. Basta din submit namon ang tanan nga documents dito na sa City Legal Office for their proper action. Kaya ang sa EOC ma-report na kami kung may mga irregularities, may mga violations, ang City Legal na ang gahimo sang mga pamaagi dira. Paano sila? Kung anong sanction sa tao, individual, So, butang balo niya, Councilor, ma-detect gid siya nga kung wala ka gid na nagpabakuna, ma-trace gid na iya sang EOC.
Yes, immediately matrace ginayadayon namon ang kay mayara na ta system subong sang QR coding na so gina-encode na tanan kag real time ang encoding bomboan. Like kung magpabakuna ka subong kung let's say sa mga mega vaccination sites sa SM may ara na tada mga encoders nga unay pagkatapos sa pagpasa na sang vaccinator nga natapos ka na pasa na to ang papeles gina-encode na dayon so mabalaan bomboan ang wala ya record kay no record found gina ang gagwa sa aton system. By the way, so saan ni natabo, Counselor? Ano sa mga Thursday, Friday? Tuesday. Okay. Ano ang gusto mo? May warning sa Counselor sa mga kaangay bala sini basi may pagpeke sa ilang vaccination card? Yes, actually, ang gusto ta na ang balon da bumbuan nga hindi na kamo maggamit kung mameke malang kamo hindi niyo paggamiton ang bakolod nga system kay mabalaan na dayon no once mag-check kita sa record insigida kay ara na ang real time ang updating naton kag uploading sang data sa mga nagapabakuna mabalaan ta na kag magwa gina sa record kung nagpabakuna ka pero kung wala ginay isang record nga magwa dira. So of course this is a ni siya violation ni siya bumbuan kay falsification of a public document kag may ginahambal tong aton city legal officer nga since vaccination card is ginagamit na even for international travel may ginahambal to siya kung ano pagid nga mga violations ang pwede nga ikaso sa mga nag-violate sa nino. Wala labot sang aton mga COVID-related nga mga bag-o nga mga laws. Like for example, ang Republic Act 11332, pwede manada sila sa mga disclosure na sa mga information. Under the penal code, ang falsification niya sang public documents, isa gina ka misrepresent ka, gambal ka nga nabakunahan ka when in fact wala. Pag ginapeke pa nila ang mga signature sang aton mga vaccinators. Counselor, kamusta ang nabili niya sulusuga 1%? Naka-herd immunity na ta? Bumbuan? So amo tong una no ang sa pagpamike ti aton dira no ngabi nga mahimo pag kita sang sala no bumbuan kay balukati sa mga nagatrabaho ni bala no need to ni ang vaccine no kay nga ti kun adlaw mahalin ka to sa pamilya mo kadto ka di sa ulubrahan sa bakulod no pagpuli mo tini ka kapako ko sinong nasalamuha mo man nga mga tawo ni sa bilog nga adlaw nga trabaho mo adamo sina makadala ka man sang virus to sa pamilya mo bumbuan Correct. That is why bala Bombo Pons nga mapapakuna. Although again diri sa aton sa Pilipinas, hindi man pwede just like sa ibang nga countries nga no vaccine, no work policy gidya balahaw. Pero may ara mga talatapan pwede sila ka-impose nga kung wala kaya ka pa bakuna, just like natabo sining apat, party PCR test kamo. No? So siguro hindi sila mag-party PCR test, ginpeke nila. So Bombo Pons, again, speaking sang vaccination, amo na, before sang bayanihan, bakunahan, Bombo Pons, no, ining mass vaccination, tigi na tanaw, malabot, tagi diyang herd immunity, kay jutay naman ang sobrang 1%, di ba la? So, amo ini, plus, tiyang syudad, diya preparado naman, again, kay everyday may vaccination man nga ginapatigayon suno iya kay EOC Executive Director Ang pamatian naton Bombo Pons. Wala pa bomboan. Kay ang aton na ginaisip is actually 70% of 70% na ang sa aton fully vaccinated, no? Ang ginbasihan kana sa 70% ang gina-report ng DOH is base na sa aton target population or eligible population. Okay. So it's not based on the 100%. So aton target population is 70% of our total population. Okay. So ang nakuha ta pa lang is ang fully vaccinated is about 70% of the target population. Pero ginisip na namon
base before gani isang National Vaccination Days Part 2, base malabot na ang aton herd immunity. Tinatanaw namon ang mga numbers subong. So, ang National Vaccination Day Part 2 will be next week, no? December 15 to 17, Bomboan. Yes, so, kita ready man kita na iya council, why na problema sa aton? As a matter of fact, ang ato niya daw wala man tayo nag-untat, daw nagsigisigi na lang daw nagtayo yun niya ang ato National Vaccination Days. Kay after December 1, wala nagbuhin ang kadamuon sang tao sa mga vaccination centers. Of course, nagbuhin kita number of rest bakuna centers sa mga barangays. Hindi kaya tanan ginbuksan naton sa succeeding days. Pero ang sa aton mga mega vaccination centers, damo gyapon ang nagapila para magpabakuna. In fact, kagabi Bomboan around midnight laba pa ang pila sa aton 24-hour vaccination center dira sa may Jollibee East. So dira na nagapakita nga wala yan nagpanaog ang numero sa mga kauturan naton diri sa Bacolod nga gusto magpabakuna kag we are very confident kay kadamo sang nagapa first dose pa lang subong Bomboan. I think may epekto man ni ang national directive ni nga no work kung go work kabala on site kinanglan fully vaccinated. I think may epekto man ina kay kadamo sa mga workers naton nga nagpabakuna first dose pa lang. Pero sa National Vaccination Day, ang 40, tinatugan ni Councilor, 42, buksan gid na iliwat. We are planning to open more vaccination sites. No, ginatanaw namon kung diin pa ang dako ang aton nga kung diin pa ang dako ang dapat lalagson naton sa coverage. Kay gin-reduce naman sa national ang aton quota for the NBD Part 2. Daw 8,000 plus per day na lang ang aton nga quota. So, lantawon ta na perhaps ang mga dagko ng mga barangays, top 10 barangays nga may pinakadamo gyapon cases as of now, amo na ang aton nga tagaan gid priority nga magbukas gid sa liwat ang ilang mga vaccination rest bakuna centers. As of now, we have 34 na kabarangays ang COVID-free for 2 weeks. Yes, so ako na lang nakadutay. Councilor, ginpalabuan sang national aton quota? Correct, yes. So, Bomboan. Because dako naman ang coverage tay. Ang ginalagas malang sang national is that we reach the herd immunity nga ginatanaw naton nga goal. So, kag tungod nga sang aton performance sang NBD Part 1 nga na-surpass man naton ang aton quota, kag nakita nila gamay na malang ang numbers ang unvaccinated sa aton diri, so ginpanubuan ang aton quota. Pons, no, again, si EOC Executive Director M. Ang, so at least by next week, no, antes so manibasi, herd immunity na kita. So, naibalawaan ta subong niya, amula na galing Bombo Pons, no, sa kumpiyansa bala subong sa grounds ng government center or sa iban man nga bahin diri sa aton syudad sa Bacolod sa Negros man. Duro gadamong tawo, no. Makakita bala like opening of lights, no, pero na last time sa government center subong every weekend or every night yan Bombo Pons, no. Mga kauturan ta do medyo nagalagaw-lagaw na kay especially mga kabataan pwede nakagwa. So, pero gina-remind, inaiya sa gihapon sang EOC nga relax lang ta. Kay kung magdinamo, kita ya bala Bombo Pons, no, sa isa ka lugar, may COVID pagidya, no? So, hindi magkumpiyansa. So, anyway, Bombo Pons, amo ining update. Report nato ni Maduloong para sa pagpangalagad sang Zona Libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansidol Surilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 48 minutos sa kaligad sa takna ng alas 7. Well, tinabatian nyo nila, no? Mga kaibanan, ang report, no? Ini may kantaran sa 4 ka mga taga-silay. Nga nagkaladakpan, no? Sa bahin sang sining pagpamiki, no? Sa mga dokumento. No, so aton sa liwat ang mensahe basta gani nga trabaho kamo, no, diri sa sudad sa Bacolod,
daw tinagagwa ka mo sa inyo sa tagsa ka mapuloy-an. So, kuha na lang naguro consideration ta na lang na. Nga magpabaksin kita, no? Konsiderahan nyo lang kulingon nyo da, no? Nga magpabakuna, kay okay lang ka dito. Kung sa ganing ka na respeto, tama ng iban, hindi gusto sang bakuna, pero nablati, way kaghalin sa balay mo, haw? Bobo Anthony, check bala nang sa likod ko, kaya daw naga-shadow sa, no? Ara, sa on air, no? So, amo na siya, sa dede makabaran sa aton man sa rin nga mga kauturan, no? Ang ining kinanglanon naton, no, ang bakuna. Alabi na gati kita ang naga trabaho. No, kay tibudlay nati karon, no, kung vaccinated ka, way man niya guro rason nga way man niya guro rason nga makahimo ka krimen, karon kay hindi ka vaccinated, naghimo ka sang krimen, no, ti dugang palibog mo. So muna mensahe talang na, no, sa tanan, no, sa especially mga essential workers naton, kay ti sa nagligad to mo na gani ang kuan mo tutoy tos na sa vaccination ang tanan may essential workers, no, although ginarespeto tama na, pero ti kung maka-afford ka man lang, muna hindi ka maghimo krimen, pero ti kung maka-afford ka man lang magbayad sang rapid test nga ina, mga test kits lang gamiton sa imo, ti bayran ay pagasto sa imo na. Di ba? No? So, itong mga afford mo na, okay, tingin ka magpabakuna, kung may kwarta ka man lang. Pero, tinin sa punto, bla ko lang taon ta, ang gina-income ta, plam lang soldo ta. So, Mario Joseph, kung isipon nyo, dinatagani ka bakal sang barahagan ta, itag bakal sang brief ta, no, sa mga itnap ta, di ba? Sa soldo ta nga ini, pero, kuwan na galing, kay, yan mo kayo natuon kita sa mapigado. May loko nagbugtaw kita sa banggad, kaya ito ng problema. Bisa di ka na magtrabaho. Hindi mo ginaya, no? Kaya ti may pigado, may manggaranon, kaya karon ko puron lang tadi may kwarta ka manggaranon, no? Ti sarurot ekonomiya tay, hindi mag-circulate ang kwarta. That's why nga ti design gid na sa pagpangabuhi ta nga may mga pigado, may mga manggaranon. Para nga mag-circulate ang kwarta. Namo na siya, no? Ang sabahin sang economics nga ginatawag. 51 minutos sa kaligan sa takla kalas sa 7 sa gabi sa ato sa ringa palatuntunan, mga national issues kita anay no? Ari sa piya kalinya ang aton isa sa makilalang lawyer man, no, sa siyudad sa Bacolod, si Attorney Jomax Ortiz. Kay doon tuman nyo ang Supreme Court nagdesisyon nga because sa sining mga petitions, no, sa Supreme Court sa anti-terror law, ang Republic Act 11479 o kada Anti-Terrorism Act, no? So, kay na, sa botong 12-3, ang High Courts nag-strikes down for being overbroad, no, and violative of freedom of expression and qualified portion of Section 4, stating that which are not intended to cause death or serious physical harm to a person, no, to endanger a person's life or to create a serious risk to public safety. Another portion has been stricken down, no, and the second method for designation under Section 25. No, second method states the request of designations by other jurisdictions or supranatural jurisdictions may be adopted by the ATC after sa determination sa proposed designee meets the criteria for designation of UNSCR number 1373. May sa pagkakaprovision, no, more than 30 petitions sa High Court ang balderis ng PAO. So, ang main ponansya, main decision, ang various opinions contains some interpretation sa pila ka mga provisions sa declared sa sininga kaso are not unconstitutional. So, Anti-Terrorism Act, no, gimpermahan last July 3, 2020, nag-take effect last July 18, kag subject sa 37, gigalitan ng tanang mga petitions before the Supreme Court making the most continuous law to date. No, so arin kuan na din, no, sa bahin sang aton nga 1987 constitution. Papatpat naton. Ang pa-interpret naton sa abogado, no, isa ka lawyer, Attorney Jomax Ortiz sa Pigaliya. Welcome naton via Zoom. Attorney, good evening sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Opo din mo si Bombo Pons. Mayong gabi, Bombo Pons, sa aton dira maukod nga tagpalamati sang Bombo Radio. Good evening. Yes, attorney. Oo, nagtawag ko sa imo kay gusto ta man kuan ka sa reaksyon sa lawyer sa sining naglabot gigali sa 37 ka petitions, no, sa Supreme Court
sa sining Anti-Terrorism Act naton nga Republic Act 11479, no? So wala ka portion gin-declare Supreme Court nga unconstitutional and the rest is constitutional, no? So isa dira ti syempre ning freedom of expression kag I think do isa di daw sa bahin sang sining period of detention bala, no? Nga pwede ka madakop warrantless arrest ka ma-detain ka as long as nga ma-file dira sang kaso, no? Attorney? Okay. Ini nga desisyon sa aton nga Korte Suprema, although wala ko makakuha sang kopya gid, no? Pero makitaan mo lang sa aton nga Google kag dira mo makita ini siya matawag naton nga partial victory para sa nag-file sang petisyon. Ang grupo nila ni attorney nga taga Bacolod, no? Isa na ang grupo sang bayan, ang grupo sang iban pagid nga mga matawag naton nga mga militante nga grupo. Pero ini siya kulang pa ini siya actually Bombo Pons kay tungod ginatan-aw ni nila nga sa gihapon ini siya pagagamiton sang Duterte administration nga maglagas sa aton dira nga mga utod, especially sa aton nga mga yara sa bukid, mga grupo sang New People's Army, grupo sa mga militante nga grupo. So ginahadlukan ni nila kay tungod nga ang anti-terror council nahatagan sang dako nga ligwa. Nga ang ini nga body amo ang maga-designar kung ang act sang isa ka grupo matawag naton o na fall sa ginatawag nga anti-terrorism. Ang definition sa anti-terrorism nga kung mag-himbon ka mo kag may plano nga mag-incite sa aton gobyerno nga magkontra kabe, sila nagadesignar nga ini nga grupo, mga terorista, grupo sang terorista. Ini katama sini ka broad to the point nga ini siya pwede magamit gid sa aton gobyerno nga maglagas sa mga political critics, no? Mga naga-criticize ang gobyerno, kay maghambal ka lang sa magplano lang kamo, magtinggob lang kamo, mag-meeting kamo. Kag ang inyo nga meeting, pakita nga may plano kamo nga mag-incite kamo sa sedition o magkontra sa gobyerno o maghimo sang halit sa isa ka lugar, matawag na kamo dayon nga mga terrorist. Buot silingon, Bombo Pons, ang definition sa ginatawag nga terorista, pwerte na ka broad kag pwerte kalapad to the point nga sang una kung hindi klaro gid nga magkontra ka sa gobyerno kag matawag naton nga sedisyon, hindi pa na pwede. Pero sa subong ya kay duha man lang ka provisions ang gindeklara nga unconstitutional ang iaton nga kon nga freedom of speech. Halimbawa kung may peaceful rally ka, under sa ini nga bill, ina siya pwede na ma-designar sa Anti-Terrorism Council nga matawag nga may terrorism. So therefore, pwede ma-stop ang picketing, ang rally. But it is good nga ang aton Korte Suprema naghambal gid nga under the Bill of Rights, Article 4 sa aton nga Constitution, ini siya freedom of assembly. Hatagan ligwa ang pumuluyo nga maka-express ang ilang sentimento. Kung hindi sila pabor sa gobyerno sa pagpalakat, ini siya amo ni siya ang kaayos ini kay gindeklara na inaya nga unconstitutional. Pero ang iban niya wala man madeklara nga iban nga provisions nga unconstitutional. Halimbawa, ang pinaka masakit sini because sa bag-o ini nga bill ginhatagan ang Anti-Terrorism Council sang ligwa nga mag-define o kung mag-designar nga ini siya nga grupo nagahimo sa mga tikang meeting man nga makonsiderar nila nga mga terrorism. So buot silingon dako ligwa sang Anti-Terrorism Council nga maghimo sini o kung mag-designar kung ini siya nga acts nga ginakomiter sang grupo, matawag naton natuon sa definisyon sang ginatawag nga terrorism. That is why sa gihapon hindi ni siya kompleto nga victory para sa nag-file sang petisyon.
Kung tanawin tagid Bombo Pons, ang iban nga nasyon may kasubong sini, ang Singapore, ang China, ang Australia, ang Korea, may mga terrorism bill na sila. Pero kung tanawon mo sa similarity, ini siya subong ang pasar nga bill, daw kasubong sang terrorism bill nga sang China against sa Hong Kong residents. Tama ka ang pagkurtil sang diretso sang aton pumuluyo, pwerte ka sana gid. To the point nga daw guaya nga ang Bill of Rights naton guaranteed under Article 4 sang aton nga konstitusyon daw nahimo nga ini subong nga daw ang poder sang gobyerno gin-expand mo iyang poder nga bisan wala iya sang warrant of arrest pwede sila maka-aresto kag pwede ka ma-detener 14 hours kag ini ang 14 hours nga pag-detener sa imo pwede pa ma-extend sa 24 hours. After that, i-file na ang inang kaso sa korte. So meaning, you are already allowing sang ginatawag na warrantless arrest na supposedly under our law sa subong, ang korte lang ang maka-issue sang warrant of arrest. Kung inaya, antes mag-issue sang warrant of arrest or search warrant, dapat makadto ka pa sa judge kag determinahon sang judge nga may ginatawag nga probable cause. Sa subong ya, kung maaprobahan ini siya, ang guaya sini, pwede kahimo sang ginatawag warrantless arrest ang aton nga mga kapulisan. So kung sa present nga dispensation, mahimo gani nga gaabusar ang sa aton nga kapulisan, ano pagid ayhan kung ara na ni mag-epekto na ni aton nga bill. Bombo Pons? Amugid, no? Anyway, at least, bisan pa paano, mayroon isang porsyon nga ginpaboran diri ang Supreme Court kay tuod man, no? So dako na nga pagnapat sa tawhanon nga kinamatarong attorney, nga hindi ka na niya ka-express siya sang imong kalain sa buot sa gobyerno. Tawo man lang kita nga kung kaysa may hindi man kita mo yunan kumbaga daw ginsilyuhan yung baya sang mga tawo parang hindi makahaboy sa malain nga matinaga against sa gobyerno. Actually, Bombo Pons, kung tanawon mo gid, mistiso ini mo. Amo ni nga mistiso nga decision, pero kung tanawon mo gid, sa totality, pabor ini sa gobyerno. This will not favor sang aton nga tawhanon nga diretso. Kay kung tanawon mo gid, kung sa kwan pa, 20% lang ni or bali 30% ang inhatag na gindeclare unconstitutional. But 70% sang provisions ara sa gyapon. That is why ang inisya ang mga petitioners can still file a motion for reconsideration within 15 days. Kag hopefully before sang campaign period base kung makadesisyon naman ang aton nga Korte Suprema kay ang butuhay nila sa ma 15 ka Korte Suprema 12-3. Pero sa isa ka issue naman niya nga 9-6 ang butuhay, no? So there are 2 or 3 issues dira, lain-lain dira ang butuhay sa kada issue. Kung ma-declare unconstitutional ang isa kalaye. That's why nga ang petitioners definitely will file a motion for reconsideration within a period of 15 days pagabaton ni nila. So hopefully before February 8, the start of our election, base pa lang ma-resolver na ini siya sang aton nga Korte Suprema. Kay kung magsigi sini, base kung tsimpo eleksyon na, kag campaign period na, base gamiton ini sang aton, with all due respect of course to our President, this might be gamiton no sa thinking sang atong grupo da iban, mga pumuluyo ta, nga gamiton ini sang gobyerno, agod kung kontra sa kandidato sang nga ginasuporta sang administrasyon, base ang atong kontra, gamiting-meeting to kampanya, ideklara ini karon nga mga terorista. Bombo Pons? Gani, no? Kag isa sa mga na-mention, madarining 15 fundamental rights under sa 1987 Constitution mo ito na-mention mo gina, gati ma-detain ka pila to ka oras, 14 ka oras, no? Kag ti asong wa isang kaso nga i-file sa imo, ti ara ka lang da, no? Ano matabo sa niman? Tani kaduguro kun diri ginalantaw maguro nga tinapagkit na sa fundamentals 15 fundamental rights naton.
tapos anti-terror law pagid. So ano ang wa sini nga daw gin-amend tani ang fundamental rights naton ko muna kupusog tanta. Kung tanaw tagirya Bombo Pons, strictly, it appears nga gid siya unconstitutional, no? Unconstitutional. Now, mamangkot kita, ano gid ang rationale gid? Ano ang rason nga ang ginduso ini? Pwede malang bala mapatapos ni President Duterte ang iyang term until June 30, 2022 nga hindi na ni kinanglanon. So, kung tanan mo gid, ang promisa ni President Duterte pagpapili iya, no? Kung tanan mo gid, if you will recall, Bombo Pons, sa 2016, ang grupo ni sa mga militante, bayan, nagupod kay Duterte. Precisely, ang rason sina nga ang ginatagan niya pagani isang tsansa, gina-appoint niya pagani ang mapungko sa DSWD, ang taga Negros, nga ginakabig man nga militante, bisan sila ni Atty. Colmenares, grupo sang nag-head sang DAR. Ginbutang manda ang mga grupo sa mga militante. Ina pagpakita nga guaya sinada, ginbutang lang sila, after a while gari auction man lang. Kaya ang rason ni President Duterte, if you will recall at the time, sang nag-instoryanay pa, may peace talks pa ang aton nga gobyerno, kag ang atong grupo sang sa left tabi, nagkadto pa to gani sa abroad para dito i-diskusyonan. Ugaling, gintanaw sang presidente nga they cannot come up with a reasonable compromise. That is why abort ni President Duterte ang amo nga peace talks kag natabo sina pinanghukas ni karon ang aton nga sekretary sang DAR, ang sekretary sang DSWD, ang iban pagin nga grupo sa mga militante pinanghukas ni President Duterte. Kundi balik naman liwat sa away. But ang ini nga grupo nagsuporta kay President Duterte, thinking na base kung siya magpungko dira, there will be a solution sa problema naton sa New People's Army kay sa aton nga militante nga grupo. Only to realize na sa subong wala gid sang tsansa. So meaning matapos lang ni ang term ni President Duterte pero wala sang kasugtanan, wala sang mapasurrender ang ini nga grupo sang leftist, wala, in short, wala iya masatisfy ang ini nga grupo sa pihak. That is why even after the term of President Duterte, this will be a continuing nga problema magyapon ang aton nga pungsod Pilipinas parte sa ginakabig nga mga utod manaton na New People's Army. Ang masakit pa sinadaya Bombo Pons kay ginakater ni President Duterte ang matutuod gid nga mga komunista sa China, pero ining utod naton nga diri sa bukid nga nagpati lang nga base pa lang mayo ang komunista ginapanglagas. Ti na sila belief na nila. Ti atong isaya nga tutuod na gid ang China nga komunista amo pang ginakater ya. That is why pati ang farmali nagsululod na ni utod naton nga mga insect sinatanan nga ginakabing na gid nga matutuod ni komunista. Ang masakit kay niya ang nagsuporta sa iya sa una sang 2016 subong pa mo pag ginalagas. That is why ang ini nga paglagas sa ila ang isa ni amo ning anti-terrorism bill nga ginpasar. And the issue is kung maaprobahan ini siya kag mangin epektibo ini siya, do you think this will solve the problem sa aton nga mga militante nga grupo? Do you think this will convince this will stop already problema ta sa mga NPA? Dako ina nga pamangkot ya Bombo Pons. Instead gorote ba pabakuron tatang intelligence gathering ta, monitoring ta no sa mga militar ta, Navy, Air Force, no, PNP para gati ni tadi masudnan sa mga terorista kay mga terorista ay attorney amo ning ginasiling ta nga wa gani nagapakita gahimo lang sang krakasan gaway ga pakita so ni dapat yang aton nga lagson tutuod gid. That is why lain man ni ang terorista nga nagapamumba linawa komunista lain man ISIS makadto de. Komunista lain man na kay mga utod taman na sila. Alin sa una ang komunista 1968 pa lang December 26, 1968 ginpundar na ini grupo ni Jose Maria Sison. Hasta subong amo nang ila pagpati ang beliefs nila ti lain sang sa aton pero magambal kaya ang tutuod nga
na terorista, amo niya nagapambomba na ang mga inosente daya bombahan mo, hindi naman ay amo. Pero ang inyong mga amigo tani, nga ara man kisa sa bukid, makasurvive man, gapangayo kayo da sila sa mga migo taman sa kabukiran, para makasurvive man sila sa ilang ginapatihan. I think nga dapat siniya, why na sang solusyon, magluwas nga pungkuan kag istoryan ini siya. Kay kung tanawon mo gid Bombo Pons, ini nga mga grupo ni, nag-eskwela man ni sila sa UP, nag-eskwela man ni sila sa mga dalagko nga eskwelahan. Tinga ang katingalahan, nga maupod to sila sa grupo sa mga New People's Army. Nga kung tanawon tagid, halin man ni sila sa mga dalagko, ka mga maayo man nga mga eskwelahan. Pero inyang ginatawag yung mga terorista, nga mga ISIS na halin sa Singapore, halin sa iban nga mga pungson, makadto tire, para pamumba, amo na iyang matutuon nga mga terorista. Hindi nga mag-meeting ka lang da, tapos daw kritik ka na sa aton gobyerno. Itag kagidayon niya sa aton nga Anti-Terrorism Council nga mga terorista ka mo. Tapos gamitin ka mo to, arestuhon ka mo without any warrant. Pwede ka pa ma-preso for 14 hours. Pwede pa ma-extend without any sang akusasyon. Kaya mahulat ka pa after the lapse ng 24 hours. Kagamo pa ya ang pag-file sang kaso sa imo. I think kung tanawon mo gid, this is already violative of the Bill of Rights of the Constitution. That is my perception. And that is my personal opinion, Bombo Pons. Okay, sige. Very well said, no? Attorney Atis, no? Nakakuha naman kita sa opinion ni mo dira sa lawyer man, no? Diri sa bayan sa syudad sa Bacolod. Thank you, kid, attorney, for the time. Salamat, kid, sa aton dira ang mga tagpalamati mayong gabi. Okay, Attorney Jomax Ortiz, sa makilalaman nga abogado diri sa bayan sang syudad sang Bacolod. Ini parte sa diskusyon nato niya makabanan, no? Ang anti-terror law kuno ni Republic Act 11479. Atong 15 bala ka mga fundamental rights nato under sa 1987 Constitution tabla. Managlakipan sang freedom of speech and expression, freedom of religion, freedom of assembly, freedom of association, freedom of the press, so tada, no? Sa broadcast, sa print, sa television, no? So kag ti isa da kanom ang the due process of law, freedom from unreasonable searches and seizures, right to privacy, right to travel, right to bail. Number 11, presumption of innocence. Number 12, freedom of information, right against ex post facto laws and bills of attainder. Number 14, rights against torture and incommunicado detention and ang academic freedom. Amo na siya ang 15 fundamental rights under sang 1987 Philippine Constitution, no? So tikon lang tawon ta kwan gid ni, no, nang daw kumbaga dugin amend nila ang 1987 Constitution ng freedom of speech and expression, no? Naton kay bisan sino man lang pwede man niya makabanan makakuan mo, no? Pwede man ni wakal against sa gobyerno. So remember, no? We live in a democratic country, no? So dapat tanan din demokratiko iya makabanan nga kuan ano nga bagay. Ang aton siriya nga ginagiho diri, no? Sa bahin sa nga pungsod Pilipinas. No, so hindi nga diktador. Kaya kalimbawa ni karon daw diktador kita nga type, no, sa panghimanwa no, nga mahambal ka lang to against sa gobyerno, dakpon ka na dayon without warrant of arrest, no, warrantless to arrest yang gwa mo. I-detain ka pa for 14 hours, hindi naman sakto No, iba na provision so okay niya, no? Kita nagadayaw mo kita sa Supreme Court. No, hindi lang basta-basta kay kumo puentes mo kabana ka mostly sang puentes dira ni President puentes sa Supreme Court, no? Iyan ni President Rodrigo Duterte. Isa na iya makabanan, no, ang aton sining kwanda ng Supreme Court Chief Justice sa 2030 pato 32 pato tani ma-retire si anay Supreme Court Chief Justice Mary Lourdes Sereno. Pinotball man sila. Pinotball man siya sa likod si Kalida, no, Solicitor General kay kunote ang isa sa mga rason to sa iya, no, nga pag football sa iya to, no, ang co-warranto case.
kita mo na, no? Bisan ano lang ang mga bagay, pwede gid ya ideahan. Pero ti dapat bantayan tama na sang husto, no? Believe ko sang kuan ano sang pagka independente sa Supreme Court, no? Nga yung freedom of expression na ginadapat, no? So di terorista, ti kung magambal ka against sa gobyerno, terorista ka na. Kita di kung magmulay kita sa gobyerno, terorista na ta, no? Hindi naman na eksakto. So we are a Filipino, no? In general, we are all a Filipino, no? Nga living in a democratic country, no? Nga ginatawag. Di okay man lang nga makakwan ka, ambal ka against sa gobyerno, no? Silyuhan ta ng aton sa baba sina, para lang di makahipos kita, hindi naman eksakto. Ti kung may mga kamalahan na binakaroon, pero na ang ang nagakatabo karon nga hearing sa Senado, no? Ang pagka-discovery alleged nga overpriced nga mga PPEs, di ipusan ta lang na. Tiniya daw hindi daw kung may gana pa kamo nga pahipuson nyo, no? Ang tawo. After sinatay dula nam lang na. No? So ang totoo terorista mo na bantayan nyo na ang mga nagapangbumba di sa ato nga panghalit. Hindi nga mga komunista nga tuod may mga rason man ta. Ako isa ti ginamulay tama ni sila pero sa sala nila nga helikoton, pero sa amo ni nga way man sang tawo dire way nagamulay sa gobyerno. Tanan kita dire los kalabana gani guro, no? Kaya hindi man saktong mga panginmanwa. Di dapat fair and balance kita, or in short may ginatawag ba na equilibrium balance, no? Ti balanse ang tanan-tanan para sa aton. Di sige, no? So 16 minutos sa kaligid sa tak na alas 8. Ikaw talaga kwanta reaction si Ma'am Lenny Espino anay okon ang gatindog nga union president, no? Sa Bacolod sa City Water District Employees Union sa Basigwa, no? So kahapon may nagaglinuwa, no? Nga may mga appointment diri makabanan, no? Bag-o nga appointment sang aton sa digang alkalde, no? Sang syudad sang Bacolod, no? Sa Bacolod City Water District, no? So ini sa persona iya makabaran ni ni Rich and Psycho, no? So sila ning pang disog nga mga empleyado bla kay kuno redundant o suno sa mga mainalamon nga ba direktor sa Basiwa, no? Ako si Podo ay mga performance gali sa Basiwa. So check ta si Ma'am Lenny Espino sa Pekalinya. Ma'am Lenny, may gabi mo live sa Bombo Radio Bacolod. Pwede mo si Bombo Pons. Mayong gabi. Yes, ma'am, no? Thank you good, no? Sa Sariga Time. Ma'am, no? So siguro nakalabot naman yung balita sa inyo kasunod sa siring pag-appoint, no? Sa kay Rich and Psycho bilang bag-o nga district director, no? Sa Bacolod City Water District, ano? So subong kompleto na sila, 5 na sila, no? Pangunahan sang chairman board of directors sang chairman Attorney Lorando Dilag, sa education sector ang vice chairman Lawrence Villanueva, treasurer si Rebecca Pilasol, no? Kag at the same time, no, ining si Rich and Psycho. So anong inyong reaksyon sa ni ma'am kada nauna pa appoint ang director sa inyong kausa dira sa kausa sa empleyado sa Basiwa? Hello, Bombo Pons. May Yes, ma'am. gabi. Oo, bali, actually, nakibot man kami gani nga daw kadasig lang gid sang pag-appoint ni Mayor Bing sang bag-o nga BOD. Sa bagay iya mang ginaobligasyon as tawag na mayor nga ga-appoint sa mga board of directors sa water district kaya lang sa PD 198. Pero gapamangkot lang kami nga kung ano kadasig wala nga ma-actionan ang pag-appoint sa isa ka BOD. Pero nga kami nga mga empleyado nga illegal nga ginpahalin sa mga board of directors na siya man gani nag-appoint, wala gid nakabati sang iya tingog. Pila naman og isa ka tuig na kami mo kadduwa na kami nagdaog. Oo. Si nga ginapabalik gid kami for immediate reinstatement. Pangkasubo lang bala nga ang amay sang aton nga pungsod, ang amay sang Bacolod, wala ta may mabatian sa hambalanon sa patubig. Hambalanon sa 59 employees nga gin-deprive bala nga makabalik
mahambal naman na sila nga hindi siya pwede kapahalin, kung hindi siya wala siya may mahimo gid siya kadako sa obligasyon niya bilang mayor sa Bacolod nga atubangon niya kung ano di ang dako-dako nga problema bala ang patubig sa subong. Ti apang kasubo nga may time pa bala nga magkampanya sa maabot nga eleksyon, pero ara bala sa ugsaran mo ang problema nga kadako-dako nga dapat himuso nanay. Iset aside ta bala tani ang politika kay ariya tubig ya hindi ni pwede nga updan sa politika mo. Iya ni obligasyon bilang mayor kudo kadugay gid ya bala nga aksyonan niya. Pagkatapos sang pag upod namon sa amlig tubig nga nag-hand-in sang manifesto sa iya sa mga consumers, na istorya namon tong isa ka lawyer si Attorney Bayatan kag si Mr. Pidip. Namangkot kami. Ako personally namangkot ko, ano ang mabulig ni Mayor Bing sa mga empleyado nga illegal nga ginpahalin sang iya mga board of directors. Siling mahatag sila sang ilang nga report. Kay recorded to mo September 16. Ano na subong December 9? Pila na ka bulan? Dasun paglakat pa to siyang nagligad pa ditong amlig amo man last year pa to wala gid kami kabati kay Mayor Bing. Ti ano man nang pabayan niya lang nga amo ning kakatabo sa Bacolod, pabayan niya lang gareklamo mga consumers nga wala tubig. Unahon niya pa ya ang pag-appoint sa board of director nga bago man lang bala nag-resign si former director Chris Sorongon. Dr. Chris. Pasigid sa pag-appoint. Paano pumuluyo? Wala man ta kabati sang 12% VAT nga i-impose na sang prime water. Wala man ta kabati sa iya nga ang serbisyo sang prime water nga pag-abri naton sa gripo perti kalubog. Hindi mo ni pwede hipusan kay ti gapadlagan ka pangadaan ngayon pagkatapos amo ning sitwasyon subong. Ti maano kami nga empleyado mahipos lang kami. Paano mga pumuluyo mahipos lang? Nga kada abri naton sa atong gripo amo ni ang kakatabo pero gabayad kita sang lubog nga tubig nga ginahatag nila sa aton. Di wala dito may mabatian kay Mayor Bing. Ang nabatian naton subong ang pag-appoint sa bag-o nga board of directors sang Basiwa. Wala man siya gagwa. Sa iya nga comfort zone sa pamaagi sa pagsabat, pag-atubang sa pumuluyo kung ano ang himuon niya sa water district, sa prime water. Wala. Amo na nga ano ko gid sa kay Mayor Bing, ato ba nga bala upod ang mga board of directors bala upod kami nga union, upod kami nga amlig tubig. Ato ba nga kita para maintindihan namon nga ay why kaya hatag sang imo statement. Ang abogado mo ang nagatubang sa amon pero asa subong kung sa gobyerno ya may aksyon na dayon pero di September 16 wala kami may nabatian. So ang gipalabot nyo to amo ning inyong status sa kay Mayor? Oo, kay ang manifesto to is ang sa mga empleyado to, ang iya sa mga consumers, kay gadugay kami nga mabalik sa among ubra. Gadako ang responsibilidad nga bayaran sang Basiwa o pumuluyo sa amon samtang ang Basiwa nga nabilin sagay sila hire sa mga empleyado nga nagpabayad man sa Basiwa ang nagpabayad gali sa prime water ti ano na ya karon nagdubli ang Hello, ma'am? Okay. Sige, nautod bumuanton. Ma'am Lenny? Okay, sige, dali lang gid. No, 23 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Nautod kita, no? Sa makadali, no, mga kabanan. So, manik sa, may man at least labot subong sa Ma'am Lenny Espina. So, ang aton lang sinadra, i-accommodate ta ang ilang ginayo sa kay Mayor para ma-interview tamandi. No, si Mayor Bing Nordia, party sa issue sa Basiwa. No, matagaan ta ginat sempo. Pero ka busy pa bisa kay Mayor. Sige lang, no? May convenient time gikitas na para ma-raise naton ini, no? Kasasto sa kun ano ang kuanyang bulig dira sa mga empleyado. Kaduwa na ni sila yung na desisyon nanti, why Japo nakabalik, no? For reinstatement.
So may MR pagid. Ngagin file ba ti siling ko kasadya ini. Kasadya nga mga mga balita dira no. Ngagin nasundan ta sa Bacolod City Water District. Aran sana kabalik na sa. Sige, do na dula siya. No, anyway, ti reaction malang to no. Niya dire with regard sa bahin sa pag-appoint sa Karitsan Psycho. Ti abal ni Ma'am Lenny sa ti natagaan nyo ganing mag-appoint dira kag kumplitohon no ang board of directors sa Basiwa pero ang amon nga ayo do wala gid siguro iset na lang guro no sa kay mayor nga magatubagay sila kita gurong maset ay no ang Bombo Radio ay maset para matubagay sa amom lang nila gusto ko no mayor no nga matubang sila nga ikaw gid ko nung blang makambal no so titagaan ta sempo before nga magtapos ang bulan sa Disyembre siling nga 2021 ti pa atubangon tasla dira sa bahin sa Bacolod City Government Center no ini mga grupo sa diba kabanan sa mga union kon sa mga empleyado sang Basiwa actually 59 ni sila tanan mo pinangdisog no ini sila pinangdisog gagagin gin claim as redundant may gipapasar resolusyon ng board of directors mga malamon mga board of directors no may gin preparar dira no nga tawag sa ganit no nga resolusyon o may gipasar no nga resolusyon kag gin declare no as redundant no ang mga empleyado ang 59 ni mga empleyado no so muna subong kahapos muna ka poderoso sa mga direktor sa Basiwa no kag ginapumungahan ni Attorney Lorindo Dilag nga ti daw ay kabatsyag no sa mangin epekto no sini mangin mahatag perwisyo para sa mga empleyado ti imagine ining 59 ka mga empleyado sang Basiwa hindi man sila nga ti way sabay ginasagod o kung mga single pala sila nga way pa sa mga pangabuhi anong ipakaon nas maginikanan nila da ano ipakaon nas mautod nila kung may mga utod sa magagmay kag sa may mga pangabuhi na may nagbinyo na, may bana, may asawa, may mga kabataan, ti anong gasto nila sa pag-eskwela sa mga kabataan nila? Ti okay na subong kay ti blended learning kita or may online ng gani, no? So makatiner nas balaya ang ang mga kabataan. Ti makaminos na gastos. Pero sa point ba lang ti hindi man na siling gindisog sila, no okay nang kag may estable ng kabuhi nila siyempre mangin miserable ang ila sila kakabuhi do hindi natakabalo no kung anong imuusan nila ti manag-advise kita iya makabanan no sabayan sa to sila nga makauturan nga kung tani no gin kwanta man na no gin lantaw taman kung anong mangin epektos na sa mga board of directors bla galing kay ti sila may desisyon ang duties and responsibilities nila nga policy making body ti tutuod gid naghihimo gid sila sa ila kaugalingon nga pulisiya dira sa Bacolod City Water District pwede sa kabalik mo Anton sige lang na sige pasalamatan ta na anyway tinakwata naman tong punto no ni Ma'am Lenny Espino ang ti subong guro union president pa ni siya kay ti sila mas Japon no ang nagatibuong sa ila siring kausa no one of these days maka-update kita makabanan sa ilang abogado mayo gid niya no kay ligad to ti gin ang appeal no sa board of directors dito sa Civil Service Commission gin reject man to ano pa be no so wala na makonsidera sang siringgin pang disog nga mga empleyado sa Bacolod City Water District. Subong ibanday hayahay nagre-retiro na to, milyones ang balon. Hindi magdubo sa 10 milyones ang balon. Ti sige no, ulon ka mo da sa kwarta nyo, no? Ulon ka mo da sa manggadyo sa retirement nyo, no? Kay ibilin nyo man na Japon, dire sa ibabaw sang kalibutan. Hindi nyo man na madala, tob-tob sa kamatayon. Subong parang na-enjoy na kamo, parang ati, mangin satisfied na kamo, pero kung tagoon nyo lang nakatagoon, ambot lang. No? Basta ang kwarta, why na yan nagabato.
kag hindi mo madala sa piyak nga kanibuhi. 30 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8, magabalik kita pagkatapos gid lamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bailuhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabailuhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo na halin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amon na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon, upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga
groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na-stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos. Sige, balik na rin sa aton nga pagpalagad. 50 minutos sa kaligad sa takna kalas 8 sa gabi. Ngagawon tala report ni Bombo Dennis Robica, no, sa Negros Occidental Provincial Capital. Ang probinsya sa Negros Occidental may 50% pa lang sa vaccination. Parang malabot yung makabanan ang herd immunity. May pahig na rin aton sa ring Provincial Administrator, Attorney Reprando Diaz, kag sige-sige dire ang vaccination man nga ginaparigan sang aton nga probinsya. Secretary Time, si Bombo Dennis Rubica sa Piakalinya. Bombo Dennis, may gabi, press kamin. Bombo Pons, no, ang atong probinsya karon niya sa 70% herd immunity target naton sa atong pumulo dire. Mga 50% pa lang kita na nalabot ang number of vaccinated individual na there's Negros Central is may 50% pa kita. Sunod sa atong probinsya ito dako-dako pa rin nga lalabuto sa atong probinsya pero tagalao matong sining provincial government nga aso no nga malabot aning pagpang bakuna kay tay balad mo po sa mabot nga December 15 to 17 second batch naman akong second tranche no sining National Vaccination Day so dako-dako man di ang ginasagahom sa atong probinsya
nga mabakunahan naman kay ti nagligad to number 1 kita sa sa Western Visayas, no? Bombo Pons. So sa piyak nga 50% na to sinalabot, pero nakitaan naman nga ti ang kaso diri sa atong probinsya dagday daw gid man nakulumpon sa mga quarantine facilities na gani. Why na yung mga tawo mo ang sa Silay. Nubo na. Why na gid sa Silay do single digit na lang si Magluna why na tawo gani. No? Ang sa Cadiz natin, why naman? Ang ospital natin sa Cadiz, 30% occupancy naman lang. Ang Balyadolid kag Mamaylan Hospital, balik naman sa normal lang hospital function. Din si COVID-19 hospital. So, at least, makita na ko no, si Administrator, nga ito sinigpaningwas, huwag pong makuna, kaya away ba ito COVID-19, nakita naman natin amat-amat karon ang resulta. Bombo Pons. Pamatihan ta si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Is going ang aton rate subong do ka layo pa, no? 50% lang ta of target more or less, and 50% is still a big number, but with the cooperation of all our LGUs and all our vaccinees, hopefully malambot agad na at the soonest time possible, no? The soonest time possible. And ang aton subong nga mga Silay Healing Center, zero na. Wala na to tao nga kung may COVID. Ang ibimag, do may ara single digit lang. Ang Cadiz zero naman. Ang Mambukal, zero na. And ang hospitals naton, of course, nagbalik ng bigat. Kag ang Valladolid sa mga regular patients ang occupancy sa Cadiz District Hospital is just 30%. So we are happy, no, with what the province has achieved, and with the continued support of everybody. Ang aton health protocol sigihon ta lang. Ang mask should be on, especially in crowded and enclosed areas, so that ang danger hindi man magdako, no. Know how to live with the virus, and we will hopefully have a very Merry Christmas, no, sining tuig. It's really a cause for concern, especially kung makita mo wala ka mask, no? Kag muna nang wala sang health protocols nga ginapatuman, no, in certain areas. But no, we hope that ang aton nga effort for vaccination no, it really is working. And as soon as we get to those nga wala pa na vaccinate as soon as possible, I believe nga ang aton cases will continue to drop until nga madula na gid ang aton virus diri sa province. So gabay pa Pons, no? Tayo yon na ning pag no sa kaso sa COVID-19. May LGS na mga Bombo Dines nga zero COVID case correct, na. meron na. Kaya confirm na nato gina kay Attorney Diaz puti way sa English target niya pero may ara na nga LGUs nga wala niya kaso. Mga plus zero COVID case na. Zero zero COVID case pero sa vaccination agil-il. Nagkuhan sila nagnubo. Bombo Pons. So prote amo na guro niya basi kung kakapante sila blangat niti away man ta kaso dia. Dili pa bakuna pwede taga pa magkapante. Ang vaccination sige hon tagin kay dako gid ang effector kita antagid kada ko ang epekto sang vaccination, no, ang at least na panubo ta tayo yon ang kaso sa COVID-19, no, sa ating probinsya, Bombo Pons. So hoping sa second batch 15, 16, 17 December damo pagin nga negosanon nga mapabaksin, no, sa second batch sa National Vaccination Day. Balita gikan sa Kapitulo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. 58 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Diriman sa ato sa ringa para tuntunan. So alos kalabana, nagnubo na, no? Kung ang taon naton ang aton sa ringa COVID case bulletin, no? Sa subong iya makabanan or sa mga inadlaw ini nga sa ringa simana ba o alin Lunes sa subong, no, tag pinakataas pulo ang kaso diri sa Bacolod sa probinsya naman niya daw naka one time to do naka 15 kita pa, no, sa probinsya sa Negros Occidental, pero this is clearly a sign, no, sa dinamaka ba nga ang COVID nagaday down na gid man.
patapos naman gid iya makabanan na hopefully, no? Kay mo man nang mabato tamo, no? Para panubo tang kaso ti labuton tang herd immunity ta, 70% sang aton nga population mabakunahan, no? Para nga hindi na lala na gid ang kaso sang COVID, no? So from alpha variant, theta, delta, no? Lambda, o kag superakuloy ang Omicron. Ti ang Omicron ni ti daw so far daw may mga leksyon na gibang kita nga kung ano mga measures sa pwede naton mahimo diri kaysa ang una ang COVID ni pagpamuno kita way kita dayon nga naka-lockdown medyo nang ulihi kita ti inadlaw sa nimana lang tong na-delay ta pag grabe dayon ang timbuok, no, sang kaso sang COVID sabat ti sa lately lang pagwa sa sing kaso sa Omicron ti may leksyon nagtada kutob sa na monitor ton automatic implement kita travel ban no, hindi pwede anak sulode bisa mga residente ka pa sa pungsod Pilipinas, bisan Pilipino ka pa, no, medyo ma-rikot-rikot mga requirements nga ti kinahanglan nimo para makapauli ka diri sa imo nga dutang natawhan. Mga foreign travelers, no, ginadumilian ni anay naton, no, kay ti Pilipinas subong, no, matamat kag siyempre katinghwa magkita nga makabangon. Impo to alas 9 ng takla sa gabi sa aton sa ring nga pagparagan sa palatunturan Zona Libre. Webes kita subong presentasyon petsan Huwebes sa bulan sang Disyembre tuig 2021. Antes sa mata ko pato na isa sa mga maswerte kadali Joe winner sa 1-2 Panalo Part 20. 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Isa sa mga maswerte kadali Joe winner nato upon sa aton FD representative si Sir Rodel Longares. No, sa aton man sa ring bakot at the same time sa aton nga matag palamati. Oy, maswerte nga to Sir winner, lapit lang di sa aton, no? Ito maswerte nga dalo Joe winner nagamit sa proof of purchase sa Silver Swan. Silver Swan ang iya sa rigin gamit nga proof of purchase sa Tensyon dira sa taga Purok Carvic, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Wow, nagasaganang radyo tada ang Bombo Radio sa Purok Carvic, no? Barangay Mandalagan, Bacolod City. Congratulations gid sa kay Nikki Gonzaga. Nikki Gonzaga sang Purok Carvic, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Ito bata ni Toto Adrian now. Ikaw aton sa maswerte nga dili winner sa subong sa nga gabi. So lapit man ang Carvic. Buwas ka lang kadto diri, no? On or before 8 o'clock sa aga. Kadto ka diri para mag-claim sa imong premyo. May 500 pesos ikaw nga cash kag may 650 pesos nga worth sang gift pack. So all in all 1,150 pesos ang premyo nga imo nga mabaton. Nikki Gonzaga, Carvic, Puro Carvic, Barangay Mandalaga, Bacolod City. Congratulations. O salawat lang alang din tempo na to ng inyong lagad Bombo, Pons, Espino. Nagpasalamat sa iyo po pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas.